Diyan ang ulo niya dyan ang dito mo dyan. Dito ko rin ipagdagan mo, ilang ano dyan. Hindi pagtindo kami, mas dito ko. Sige, banata. Ara, Nice good. Nice. saktuan lang. Kabus. Saktuan lang to. Karoon lang man. Duwe-duwe man. Amo ning area mga ka-aksyon nga kung magdiretso kita dito na ang crime scene, no? Sa tanan naton nga mga Facebook live viewers sa sining nga mga tinion sa tumatag panamati ang patrol ari kita diri mismo sa area gyapon sa sitio Batik-Batik, Barangay Tabo, Banwasang, Ilog. Diri sa akon nga likod amo ni mga ka-aksyon ang salakyan, no? Kung sa diin nasakay na bago gilamang wala gilamang madugay mga around 3:50 ang takla sang hapon ining bangkay sang duha ka persona mga ka-aksyon nga amo sila ang nalutangan man, no, patay dari mismo sa encounter nga nagluntad sa area sang sitio Batik-Batik. Dito nga lugar, no, dito sa mabukid nga portion ni ina da nagluntad ining encounter sini nga hapon. Kung makita naton layo-layo siya kung compare naton diri sa proper area amo ning proper mismo, no, mga puloy-an na di sa palibot pero medyo nasa secluded ang lugar. Rough road ang dalanon, ginsulod sang katapos ng Special Action Force mga ka-aksyon. Okay? This is the area, no? Amo ni ang bangkay sang duha ka mga persona. Duha ni ka mga lalaki, no? Duha na ka mga lalaki mga ka-aksyon nga ginsakay na diri. Okay? So kumpirmado tatlo ang patay sa enkwentro nga nagluntad sining nga hapon diri mismo sa area sang sitio Balik-Balik, Barangay Tabo, Banwasang, Ilog. Gina-check pa naton basta yung mga additional diri karon kami mga gindala sa ospital nga mga pilason. May gininbitar ang kapulisan sa Ilog Municipal Police Station for interrogation o kun abi pagpamangkot labi na ining mga naaktuhan sa encounter site kay nagi lamang sang aga. Kaina na istorya naton sa kagawad Annalie Guanzon according sa iyo may pagid. Ay kaapat. Ika-apat mga ka-aksyon, no? Nigali tatlo, apat ang patay. No. So ginakwatila para mapasaka mga ka-aksyon sa salakyan, no? Ining lugar mismo. Kung makita ninyo sa eksena ng krimen yung bangkay. Okay. So sa subong na apat tanan. Give you additional details in a while. Pero okay talaga masira sa tuyo, no? Galing kayong kawayan, di pa na maano kayo while out done. No. So sa subong, ari na diri naton ang additional update information may angot sa mga ka-aksyon. Pang. Kapiti pang. Standby. Okay.
Tatlo di wow. Apat na napatay. Apat. May tinday pa napatay. Apat yan, tatlo di, isa to apat na. Ikaw may karbaw pag napatay. Ha? Karbaw? Oo, ano. Picturean mo? Wala yun, ato to. Karbaw ko no? Patay. Ako na ito. Here you go. Aksyon na day lagi nila mga alas 3:15 sang hapon ang report nga giparabot sa ton tatlo ang patay sa ikwento nga natuntad diri mismo sa area sa sitio Balik-Balik barangay Tabo Banaw sa Ilog pero subong na dugangan makita naton sa truck subong nga gapahalin diri sa lugar aksyon na day ang tatlo ka mga lalaki nga nagkalamatay sa ikwentro nga nagluntad siniginamang hapon. Pakadto na ni sila sa may barangay mismo proper no sa barangay Tabo no diri sa area sa nga Banaw sa Ilog. Nakasakay na to ang tatlo ka mga bangkay sa mga lalaki wala pa sikas ang pangalan wala pa sa mga aliases na din talaga sa tol pero sa pinaka-latest update tatlo ka lalaki isa ka babae ang napatay sa encounter nga nagbuntag subong hapon. May isa ka sapat pa no yung masala Karabaw guro ang napatay aksyon na deal pero to sa area amo ni ang ginusoy nila pero tingin na di ka rough road ang lugar tingwa na mo dugay dugay nga kon maka pull out ng iban nga mga katapos ang kapulisan maka diretso kami proceed sa area makita nato ang direksyon kun taga usoy naton di ba pero tingin ka rough road abi no pero so far mo pala pinaka-latest nga update na dugangan tatlo ka lalaki isa ka babae ang nga mga ginatudlo miyembro sa New People's Army ang napatay sa engkwentro nga nagluntad diri mismo sa area sang sitio Balik-Balik barangay Tabo Banwasang Ilog. Karon na ang kabugusan ni detalye ng mga recoveries diri sa aton nga mga kapulisan sa area mismo sang encounter bantayan sang aton mga aksyon diri sa Gapon sa Placaman News and Public Affairs Program sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa Gapon live report gikan diri special assignment naton with Aksyon Papang Nixon Tahom Aksyon John Diaz sa Bacolod Aksyon Radyo. Victor Batulan.